Aprubado na sang Bicameral Conference Committee o kung BICAM ang pag-ili sa listahan sang masobra 8.9 billion pesos nga balor sang Farm to Market Road projects nga ginpresentar sa Department of Agriculture. Kalakip ini sa 33 billion pesos nga Farm to Market Road projects. Nga una na nga ginapurbahan sang BICAM, ini nga desisyon among sabat sa sulat nga ginpadala ni Agriculture Secretary Francisco Chulaurel Jr. sa BICAM nga nagahingyo nga liwaton ang pila ka nasambit nga mga proyekto. Pahayag ni Senador Kiko Pangilinan nga among sponsors ang budget sang Department of Agriculture sa Senado. Kalakip sa request letter ni Laurel ang bagong nga listahan sa mga igambulos nga proyekto nga may kompleto nga coordinates, eksakto nga lokasyon, kaiban pa nga importante nga detalye. The DA secretary wrote to the chairperson submitting a list of farm-to-market road projects with coordinates amounting to the same amount that we approved, 33 billion, except that 8.9 billion worth of projects were introduced. Samtang sa piyagabahin, gin-question naman ni Senadora Loren Legada ang last-minute nga pag-request sang Department Secretary sang dugang pondo. If the more than 8 billion pesos worth of farm-to-market roads were indeed essential in serving our farmers in the hinterlands, why was it not included in the NEP or even in the HGAB? Even if you say that there are coordinates, why did they swap? So I would like to know what were the more than 8 billion pesos worth of FMRs that are deleted now from the HGAB and the Senate version that we are reviewing in the BICAM. Sino po ang mga magsasaka na maaapektuhan sa matatanggal na FMR dahil pinalitan? Ginsabat ini ni Senador Erwin Tulfo nga una na nga naghisugod ang Kamara kag Senado nga sa BICAM pagaisurihan ang pagpasanto sang nagkalalain nga bersyon sang budget bill sang duha ka chambers kag wala man sang bago nga item nga ginpasulod. Matapos ang malawig nga diskusyon at tigan nga naaprubahan sang BICAM ang hingyo sang Department of Agriculture. Apang ginpag ni House Appropriations Committee Chairperson Mika Swansing nga hindi dapat manginormal ang last-minute request sa BICAM sa masunod ng mga budget season.